Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang ibalta ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangan ng Matag Palamati, region-wide, mga palakal kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos karon nga adlaw, Sabado na, Hataw, Sabado edition, Petsa 3. Sabado naman ng edisyon sa inyo sini nga pala tuntunan sa kilaan ng liwat na manaton nga maging kamoylong. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sa mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng atong sini nga Patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa atong probinsya. Takbanwa sang Bacolod, aton naman liwat nga himulsuhan. Aton naman liwat nga bantayan. Amat-amat nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night nato sa nga papalakad, buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. The return of the comeback. Back to back, the return of the comeback. Action Papang Nixon Tahom. Ato naman pagbantay sa mga update sa balita national, international, plus report, breaking news, just in report. News Center, buhay lang nato na puwersa ni Action An Defensor Lisay. Upda magkita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinaragan, ang inyo sinangkorman Action Night Patrol Program,
Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa nabilini sa kaoras. 10 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Manaya-naya ang lakas ang panahon karon nga gabihon daw maayo ang aratsada kagarangkada sang mga kabituunan sa kalangitan kay daw maayo ang lakat sang sitwasyon ang dalagan sa lakat sang panahon. Bisan paano ti aratsada kagarangkada manang aton nga mga balay karadaan, ang aton nga mga balay ilimnan, bisan paano makakwansa, makaaratsada ka makarangkada man sila I mean, maka-ingka man sila bala kahit kung gaulan. Kapag nalagyo man ang customer ko kaysa. Kung mayong chimpo, kapaugat man ang customer. Muna bala nga mga aratsada kakarangkada. Ang bagyo nga si Henry, kira sa kahomta nga nagwa na karong gabi sa Philippine Area of Responsibility. Dati ang northern kag southern Luzon to daw maululan no pagyapan panahon kay ti dito ang bulyada sang hangin habagat sa ila. Sige kita diri maka-experience man ta sang mga magulugalumon nga kalangitan. May pagtupa nga lapta-lapta sang ulan. Kung kaysa ti may pulo pahaman nga pulo pangilat kag pulo panaguob. Muna da ang sitwasyon. Pagkapasalamat na kay ang super typhoon nga si Bagyo Henry nagwa na karong nga gabi sa Philippine Area of Responsibility. Ayos! Nawagon ta karon ang tatlo ka draw i-recap ta resulta sa STL kag ang duha ka draw sang aton sini nga loto. Ang mga greetings ninyo sa aton siling Facebook Live sa mga viewers naton na nagalanta sa aton siling Facebook Live via streaming. Sipan-siparon tanak karon ang inyong mga greetings para everybody happy, like, kag share. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:54 na. 6 minutos para bilhin antes kita mag-aongos sa tak ng alas 10. Antes sa mga report, gikan sa ito sa correspondent. Standby sa report ni Aksyon Nelson, Standby sa report ni Aksyon Roger Gutim. Standby man sa report ni BJ Apasible. Isa-isa hon to sila karon. Una ito na report sa ito sa nga patrol 1 ato sa nga Bravado Patrol. Baloon ta naman ang liwat kapag libot kapag randa ni Aksyon Dale Salazar. Sitwasyon naman sa Bacolod. Sabado night, Hataw, Sabado edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon.
Patrol Field Reports. Yari sa Action Dale Salazar sa Patrol. Dale, kamusta Dale? Ning ka Dale? Yes, happy Saturday! Tatong sila mga action, Eric, especially sa buong Sabado night. Oy, kamusta ka mo dira? Anong mga plano nyo? Anong plano nyo? Kasi may mga last minute ako na plano. Magwate, matamat na himo. Magkutabi si Papa ko ng plano, ya? Ready all the Oh, time. wow, ready. Basta nag-adol mo na yung mga last minute action Eric. Wala na yung kapag hindi. Oh, pwede po, no? Kaya lapit mo lang balaya mong. Wala po na. Kag syempre, motor-motor na sa bong Ito, ano na gani, makasave sa gasolina. Gani, grabe. Subong sa Papa. Subong nag-batsag mo sa ilabi. Kung hindi si kabatsag mo. Wala niya batsag ya. Kondisyon na iyang lawas sa Action Erica. Ay, galing Kita mo ko kay na dito pag makato namon gina sa ED Magalona, nagapit kami sa may sila PNP. Oo. Bisan do nag-trouble ang aton sini nga patrol, ati driver/mekaniko Wow, puwerte. amo na yang papel ni Papang Action Erica. All around na saya Correct. All around na si Papang to, Tideman Blau. Oh. All around. Amo na siya. Basta damo mga experiensya, damo sang talento Action Eric. Siyempre, mahilig ni siya magkuti-kuti. Yan, usto na. Basta mga trouble galing sa mga salakyan, hibalo da yun kung ano ang problema Action Eric. Kasi may lang kay safe kita, no? Safe kita nga nakabalik diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Sa sinima tunion ang patrol nagalambiyong no sa pila ka mga area diri sa siyudad sang Bacolod kag Sonerica dalan gato Silao lapit diri sa may Ayala Malls no haliko kami diri subong sa area sang North Capital Road Action Eric dugay mga diri nga wala nakabalik no sa sining area ang aton sining mga magagmay nga mga negosyante ara makita mo sa aton sining live stream subong Saturday night Action Eric do ka jutay na sang tao do ka iwat no sa sitwasyon no diri sa area sang North Capital Road Action Eric. Meron din sa pila ka mabaligyan nga tigda mo sa mga customer like Rio damo nagahulat no sa sining order nga fish ball, kwek-kwek kag pinapagid ka mga street food no diri sa area sang North Capital Road Action Eric. Sa sininga mo tinion diri sa area tigda mo diri sa mga pribado mga salakyan no nakita mo naga-parking sa higad sang dalan Action Eric. Actually, iba diri Action Eric naga-parking pero ang ila siniya nga destinasyon daw lapit-lapit lang. Kumbaga may mga balay ibignan diri nga wala sang parking space. Ang iba diri sa may North Capital Road naga-parking. Kasi naga-inom-inom kasi karon ti balikan nila Action Eric. May pila man diri ka mga kauturan naton no nga nagabantay sang salakyan kasi kung matagan mo dira sang tip Action Eric ti goods na. Ang importante dira is safe ang imo sini nga salakyan na Action Eric. Diri kasi sa bahin sang sang imo diri nga pwesto do GNG damo na tao. Loaded. Damo riders kita mo motorsiklo nga naga-parking siga sa damo tao. Damo, magkita mo damo sang motorsiklo Action Eric naka-parking diri mismo sa tubangan. Tiba si damo sa sulod no naglabay kita diri sa area sang tubangan diri sang PNB Action Eric kag tiya mo to na notice nato na nga damo no sa mga naka-parking nga mga motorsiklo no diri sa bahin sang dalan Lacson. Subong tiya mo ni ginusoy naton na ang dalan Action Eric pinatawhay na ang aton sino nga mga dalanon kag dati maayo nga aton sino nga panyempo amo to na bintang mention naton nga basi mala may mga plano kamo kaina pero gintamad ka kag subong naglain naman ang imo sino nga desisyon pwede ka pakagwa total may mga jeep pa man o kung gani grab ka dira or in driver Action Eric para sini pagpadulong sa imo sining destinasyon ang patrol kay na after nga nagkadto kita sa may dalan Lacson dito kita kaya sa marketplace kay na at as usual loaded to yan no sa mga pribado nga mga salakyan kag motorsiklo ang parking area no sa marketplace same na
dila sa may Bacolod City Government Center Action Eric. Pero sa area sa NGC do wala gid nakakas Action Eric ang baral bala ang railings nga nagapalibot dira sa NGC base for security purposes dapat maglabay ka dili ka gid mismo sa tubangan Action Eric sang NGC maglabay since nga may mga barikada ang palibot sang NGC ground. Amo to kay na ang na-notice naton nga tikon na magpadulong kaya sa NGC, dapat magsulod sa NGC ground, dito kagid mismo sa tubangan na maglabay action na Eric, no? Di amo to kay na-notice naton nga kadamo sa mga persona nga nag-night out karon nga Sabado nga adlaw action Eric at since mayuman ang aton sining nga panyempo. So sima tayo na recorded sa area sa police station number 2. Okay. Wala din ila sining patrol, no? For sure nagalambiyong man ang aton sining police station number 2 sa ila sining area of jurisdiction. May kainang sa area sa police station number 4 ang patrol nila man naka-standby sa area sang Bacolod City Government Center Action Eric. Okay. Kumbaga ang aton sa mga kapulisan na aktibo sa mga lugar nga madamo sang tawo, especially nga subong weekend bikag nagahilapit nga Maskara Festival Action Eric. Actually kay na sa downtown area ginulat namon nga ano bala may interview tayo namon ng driver sa Barangay Estefania. Kay may aring clear program Action Eric nga libre sakay. Ang Barangay Estefania bala para sa ila sining mga residente nga pikon alas 11, alas 12 kaya nga nagagwati mo sila trabaho kag makalabay kada sa downtown area may ala diri program ang Barangay Estefania nga libre sakay. Ugaling kay na do wala pa to basi dugay-dugay pa siguro mag-aabot ang ila sining nga multicab nga amo ang naga-offer Action Eric sang libre nga sakay. Ari sa aton siningaw mo pa mga pamatanon sigad sang dalan nga nagalumbayag. Para pa. Nga nagatambang, no? Sa siningaw matinion. Mga minors kalabanan National Eric. Dili nga sir nga address sir, dili nga area. Barangay 2. Barangay 2. Barangay 2, no? Rektor subong sa area sang Barangay 2. Daw mga tao ang mga tao sa Barangay 2 to mga nagkalatulog da no. Do 24 hours nga bugtaw. Amo ni basta weekend Action Eric kag wala sang klase, wala sa mga module, wala sang klase pagka next day ang kabataan niya malumbayag ginaya, no? Especially kung nakatulog kay na sang hapon, do mabudlayan ka na makatulog tapos ni mga gabi yon, ng iba nagatulog tambay sa sagwasang dalan o istorya kag istorya sa imo sini mga kabyanan na samtang makabatcheck ka naman sa tuyo Action Eric, no? So subong ginausoy naton ang dalan San Juan Action Eric. Duway tao da? Do ligwagid. Ako nga mga posti na sa nagpangli, no? Do may arasang street lights, no? Ang subong dalan nga to sininga ginausoy. Amo ni oras na mo pagbuwas dalan, no? Action Eric. Liko mo ni oras na mo pag tao siga dalan nga agyan mo. Mga tricycle drivers, no. Ang iba di nagaulos pero may duwa nga nagasari sa kilid sang dalan na. Ari may ara pagid, no. Nagatulot tambay. May bukas pang motor shop Action Eric, mga motor parts bala, no. Diri sa may dalan San Juan ari nag-inino mo siga dalan, no. Yes, may iba na naga-shot sa igat sang dalan. Kaya ang iba na Action Eric budget conscious mo. Especially kung mga gusto mo bala mag-inom-inom pero hindi kaya sang bulsa, hindi kaya sang budget. Ang iba na higad-higad ang sang dalan. Kaya kung mag-inom kayo sa Action Eric, kinalaman mo niya preparahan kay mahal ang presyo sang ilim noon. Kung magwa ikaw, ikumpara nga rakal niya sigat sa dalan, magpasasmi mo sining mga bangko, lamisa, mga pulutan, chichirya, tidriya makasave ka, no? Amo na yung Pinoy. Kag kung bago ganit sweldo, iba naga-night out. Pero after sweldo, ang iba naga-pangalot na sa ila sining ulo. Wala na bilin? Wala na bilin. Amo lang problema. Ang after sweldo, gasto. Pero after sweldo, wala na. Amo na siya ang batasan ng kisa Action Eric ka mga Pinoy.
especially kung swelduhan na no nga ginatawag si maayo pa na kung wala ka pa sang pamilya nga ginasagod. Pero kung may ginapakaon ka na gani, may ginapaskwela ka na gani, hindi ra kagid gabatsyag sang sang gastos nga ginatawag actionary. Maayo lang na kung single ka. Kung kaugalingon mo lang ang ginapanumdum mo. Pero kung breadwinner ka pag actionary, single ka, so nagahatag kasi mo sa nga pamilya, hati nagabatsyag ka man sa mga due date na ginatawag. Like mga balayran sa kuryente, balayran sa internet actionary, kasi may time din kinahanglan mo gid nga mag-save actionary. Bisan nga imo sila mga butang nga masami ang ginahimo kag makatag mo sa kalipayan. Tapos agi na sacrifice nimo para maka-provide ikaw sa imo sining pamilya. No, so sa sining matinion dalan sa nuwan sa gihapon ang ginausoy sa aton sining patrol action na Eric no kag so far to tawhay na nga aton sining mga dalanon kag wala kita may na-receive sa mga any untoward nga mga insidente halin sa aton sining mga kapulisan na action na Eric no dabo na mo man sa sining matinion makita naton nga mga motorcycle riders nga nag-usoy no diri sa dalan sa San Juan Gapuslao kag Burgos no sa sining kagabi. So far wala pa kita nakitaan nga mga checkpoint nga ginapatigayon sa sining matinion. Base sa pila ka mga area reactionary sang syudad base wala lang nalabyan sang patrol pero ang aton sining kapulisan na okay. Nautot ang linya na action del sa Rasar. May magaya ang atong kapulisan kung gabi why man gapay mo yung police station nila galibot mga nagalibot sa tag sila kay area of responsibility kati pasalamat ta kay daw ini nga mga sinimana ini nga may nulan daw nagdiga buro daw giman sa mga dlagko insidente magluwas sa mga traffic may kusa di pag mapitar may mga nagakalamata igid no action day la sa balik report please come back. Yes, actionary. Kamo na siyang good news, no? Ngati sa pagbalik naton dito sa may patrol, tulutaw-hay ang aton sining adlaw subong Sabado actionary. Hopefully, buwas ganlaw, Domingo, base may mga insidente man. Hopefully, wala lang kung nagahalong lang, no? Kag extra na pagkahalong actionary, kati malikawan gida ang mga aksidente. Labay pa ako na actionary, na wala din nato yung over. Kung sila nga nadula nga wallet. Nadula wallet mo? Nadula na wigit, samtang nag-drive ko sa motor. Actually, kadwa na ng insidente. Sa salon galing daw, wala din may Sa salon na, Dale? The other day lang sa nagbigay sa Domingo nang manog isa na kasimada. Actually na-blocker din naton sa police station number 4. Pero subo-subo pangod wala gid no na turn over ang missing wallet naton. Basta may makakita da sang wallet mo bisan may ano to kwarta? Ang kwarta mga 1,000 then may mga load cards pero ang ID ang mutang importante actionary. May mga ID to mga lisensya mo? Gani, amo to importante. Tiso po mo nagkamataman ko process. Gani, amo ko mo tabo ni Kwan, experience ni Action Alvin? Oo. Kaya Action Alvin to, na ay yung suspect to, yung packet sa sunog, to sa Bila Monteria. Ako niya na widget ito yung actionary, kaya kay, wala mo ko nagkanto sa mga matawang mga lugar. Oo. Amo naman sa nag-drive ka ba sa motorsiklo na notice mo na do ka mag-ana sa ako sa ning bulsa sa likod daw. Amo na nga next time din, di ba butang sa bulsa, buli mo? Mas may pa sa tubangan mo dili butang mo. Amo sak mo tong suggest ni SM nga dapat mausar ka belt bag. Usa po na kuan blood sling bag ng bladel. Sling bag, no? Kay may iban kami ng mga documents actionary nga pwede mo masalud bala. Correct. Kag at least mabatsagan mo kung mahulog, no? Kay gina-uribay mo. Gina-sok-sok mo lang mo sa nga belt bag or sling bag. Correct. Kag ma-notice mo gining kasariban nga mawigit, mahulog, or ano dira ang matabong nga sitwasyon. Pero tiyem na, charge sa experience. Kag back to zero kita sa pag-process sa mga IDs sa gobyerno. Like mga UMID, driver's license, kag na mga ATM cards actionary ka. Pero kung padalman mo ang problema, madugang pag ina problema, dumas stress actionary. Gani man. Subong wala ko na subong na panumdo. Ang importante dira is
safe kita, no? Kag wala tang mga ano man nga nagkatabo sa mo kagalingon. Ito yung mga gamit actionary, mabalik mo lang na mo. Correct. Ang mga kagamitan mo yung pang gasto, ang mga nadula mo ay ATM card, pwede ka man yung kaproseso liwat, no? Correct, Importante dira. May lesson ka nga na-learn kag extra halong sa imo sining pagpanglakaton actionary. Sige. So far, ang morning observation report kamadulong sa patrol karon nga Sabado sang gabi. Ang ka-action nyo, action dahil sa Lazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Day sa Lazar. There you have it, live report sa Patrol 1. Brabado Patrol nga padayon pa nagalambiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod. Balikan talaga ron sa Action Day sa Lazar. Sa balik niya sila papalagad sa ratipo niya sila Action Balita. By the way, kung sino doon nakapulot sa wallet ni Action Dale Bla, paliyog lang, basi ma-turnover nyo sa Action Radio diya. No? Ang wallet ni Action Dale sa Lazar nga nawigit sa Domingo. Tumuhamog sa experience ni Papang Alvin. Kaya Papang Alvin to yan, ang suspitso ito yan, yung pickpocket sa susunog, ang kubira nyo to sira sa Bilamonte. Sige lang huwag na kung kesa ang pangabuhi. Ano kaya ginaupok-upok na sa wallet, hindi islawas tabla. No? Gusto nang amba ni Action Deal kung palibogan ta pa na, nagdugang pagit ang libog sang ulo ta kag problema. Kung pawalaan mo lang kag i-follow up ron ng kitang lano, na ayos na. Uy, happy birthday kali kay Maninay Nene Campaniel. No? Kay Maninay Nini Campaniel, Ninay, happy birthday. More life, good health, kag God bless sa imong birthday karon nga adlaw. Kay Madam Luina Valdilion Probido. Gamonitor kali sa aton si Madam Luina Valdilion Probido. Nagabidra si mo Madam. Kay Christine Minyes Bilalobos, kay Primata Malisa Magbanwa, kay Primota Ervin Magbanwa, no? Dira sa Pahanukoy si Pato kag si Roby de la Luna paurok-urok no? Si Pato kag si Roby de la Luna dira sa Barangay 30. Suki tagin sila kadagabi. Sila ni Rose Guevara. Sila ni Scout Ranger kag ni paring Ken anong sagay sang Tokyo, Japan, gapaurok-urok gid sila. Ayos! I-check na mga report na gikan sa ito sa mga correspondent unang report gikan sa may first district. As always, mga aksyon balita nga natipon ni aksyon ng Nelson Pateño sa area sang San Carlos, Tuboso, Calatrava. So, may report o kina si Aksyon Nelson nga may duwa patay sa aksidente ito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please kabain. Yes, Action Eric, may gabi, kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, maging nga gabi. Oo. Sa inyo tanan, ano tong balita nga, duwa patay, ano man? May report ka kina nga duwang patay ito, aksidente ito. Wala man? Abi ko mo report kina, basi kay Kwanto Guro. Kay Roger Tuguro, kay Kason BG to kina. Kasi kay Action BG Guro, kay daw malinong man yung amon di lugar sbong. Ay, very good. Ang chimpo da, musta init? Ati init as usual, balik naman ta sa init ni. Ati, puno pa may pay-pay lang da. Kay kung gaulan ka, puno pa mayong kaman mo. Matik eh. Mo natin kwanta. Sige lang mo gina. Dapat kala malikawan ang magdalagit payong kung bisan tagilinit la. Sabi ko na Kaya bisan magdala ka lang payong sa tigululan, hasta na lang mag-init, dalaman payong kay para may taming ka sa init. Hindi lang magsuksok ringkot la kung tigilinit. Ate, guro mo sa nakapangabuang guro. Kainit yun, ringkot. Kagi guro tumba prador na No? Kagi guro sipa nilata.
Masala ka pa, no? Hindi kid mag-atip-atip ka maglaglaga muna kay budlay na niya. Gani budlay na. Budlay na niya. Kasi may makakilala bla si mo. Uy, daw okay pa man na sa nagliga. No, sinya do okay pa siya nagito ko report na sa Action Night Patrol so do ka. Gatagi itik-init yan sa ka soksok ka puti aw. Ay kalain mo na sitwasyon siguro. Grabe no. Hindi na naguro mo. Dala bugayaw. Ang ubo mo kusta okay na na? Ati aradya po na. Imni bla libhon. Ginainan taman ni bulong galing kay kun sige-sige blang ambal ka ano gid sa kaminyar. Ati kilala na suportaran mo na kakwan voice clip para kang di kayawan. Oo, mo gani man. Ati nayon ko lang ni kay para tayo yun blaw. Sige. Sige. Nagabot na Action Eric sa igtalupangod ni Mayor Marilyn Era ang pasa nga resolusyon sa nga barangay Barangay Marcilo ang barangay resolution number 9 series of 2022 naghangyo nga i-reinstall ang isa ka detachment sa may sitio Ulunganon sa may barangay Marcilo. Actually, Action Eric, sa proper mismo sang barangay Marcilo, mayara dira subong nga detachment. Okay. Kaso lang kay ina nga detachment, daw wala balaga function bla masyado. Kag ti daw disadvantageous matud pa suno pa sa kay Kenela Habines kay ara sila sa proper. So nag-request ang barangay council nga kung pwede sa tong 1990 may ara sang 11 taibing nga detachment nga ang sa situated sa may sitio Ulunganon. So ambal sang barangay resolution nga kung pwede ibalik dito. Okay. Ang nasambit nga detachment. Ang rason Action Eric kay base sila sini nga resolusyon sa sitio Wibisan kag sitio Kamao. Amo ni ang last nga mga sitio kung sa diin ginpatay si Renato Estrebillo kag si Peter Nobleza. Okay. Ang ila sini resolusyon nahadlok na ang mga pumuluyo sa sunod-sunod nga pagpamatay dito sa nasambit nga lugar. Dugang pa diri nga nagahangyo sila sang aksyon kay suno pa sa ila crucial na kuno ang sitwasyon kag ang mga source of income sa mga pumuluyo didto ang apektado na especially sa mga unguma Action Eric. Kag dugang pa sila sini nga resolusyon ang barangay Marcilo kuno was now in distress. Grabe no. Distress lagi kuno sila kaayo kag ang safety sa ila sini nga mga pumuluyo kag welfare kag ang ila sini nga protection sa mga residente isa sa mga nagapanguna nga ila sini nga concern. Okay. Sunod sa mga ila sini nga resolusyon kag dugang pa diri nga ang sitio Ulunganon sa barangay Marcilo ang isa sa mga strategic area nga 30 years atong 1990 mayara sang detachment kag kung pwede nga ibalik i-reinstall ang detachment dito Action Eric. So ini ang nagabot naman sa igtalupangod mismo ni Lieutenant Colonel J.J. Habines sang ginpatigayon ang Peace and Order Council meeting. So suno sa Colonel nga ilatunan ang nasambit nga lugar kay manti 30 years na mo. Dani lawig na. Lawig na kayo kag ti ang ila sini nga. So 30 years ni nga nabutan detachment na after sina why na detachment action reson? Wala na kay ang Marcilo ang ila detachment ara na sa may barangay proper sang Marcilo. Okay. So ang plano nila ang sa Marcilo nga proper idugo na to sa puntas pababaw. Isa na sang
tudlo nga posible himuon ni Colonel Habines nga Okay. ti suno sa kamiyo ti kon okay dito ang lugar kag daw hindi disadvantageous sa tropa pwede ibutang dito pero itun-an pa nila ang nasambit nga solusyon. Okay. Ti solusyon kay man ti base lang akong magbutang ka dito la kakabalo kung ano na nang imod ang mga kaingod. Ang importante, ito kung mabutas sila detachment, i-familiarize nila na ang lugar. Tapos, of course, ang suporta sa komunidad, kung ano naging banday ang detachment, Carme? Mugani man, siguro, kung 30 years ago siguro, kag sa Subo siguro, may mga community na guro na kaya man may detachment sa una mo, pero ang isa sa mga natanaw nga problema mismo sang barangay, wala sang dalan. O dito pakadto dito, alin sa proper 33 kilometers pakadto dito pero footwalk siya. Footwalk? Ano ba siyang footwalk man? Inablang tao lang yung makagi. Gamay lang gali, idolo iskinita lang. Anong dalan bla. Sa tao kakarbaw lang kay goda. Ito so meaning ti problema sila may mga salakyan karon ang army at cross babong saka to budlay sila no. Isa na sang ginalantaw nila. Alam na karon lakto na nila nakaron do labas sa ambos No, tapos ang location kay una bis dito walay kuryente, wala signal. Isa pa na. Oo, kaga wala tubig. Ati gidigan lang ni antes ito magbutang di tasmi kompleto naman kati ma problema na makaroon ng army at karon kung naturto sila sa babaw to butang detachment. Muna gani nga ginamando na niya sa kaya Lieutenant Ricky Bartolome ang Estoniang istadian. Gani. Parang masulbad ang kasi kung hindi ka man nga lugar ibutang da sa iban nga mga location nga do malapit-lapit man sa sina nga lugar O galing kiti paraya sa taga Marcelo amo ni kuno ang Mayo kay the time nga may detachment nila daw medyo nagan-hagan ang insurgency problem la. Kaya wala na problema na kati ang makaproblema ng army naman ang ila pag sinalayo budlay blaw. Correct na. Way kurinti, way tubi, ti budlay man na para sila da kung dami sa butang. Saling pagani sang iban pa nga tropa man sang army base kung may mo kami to target range. No, isa pa na. Way sila kurinti ito bisa manawag sa reinforcement kasi budlay bla. Ang isa pa na base way to signal blaw. Wala gid signal actually. Ti mo nang budlay ko sa man. Ati may mga radyo man sila pero ti lain gid yang mayara ka permanente nga communication bla. Cellphone Oo, kay ti amo na lang nasumon ang mode of communication tanan may mga cellphone na mo. Correct. Kag ti ang handheld radio do secondary na lang gani na ya. Ti amo na sumong inalantaw nila kag ti ambal ni Mayor Marilyn Era tun-an niya kag ginpasayan na sa kaya Sangguniang Bayan member John Mark Pabros ang chairman committee sang Peace and Order Council diri sa may Banwa sang Calatrava. Okay. So tingwan niya nga basti Lunes masulod na sa agenda ang nasambit yang resolution kag matagan kasulbaran. Kag kun ano feedback Okay. sang sanggunian kay ti suno pa sa kay Mayor Marilyn Era kung di man kaya sang budget sang Banwa mangayos la bulig sa probinsya. Isa pa na. Na kay manti matudo suno pa gani sa kay Colonel Habines. Ano pa gani suno kay Colonel Habines 300,000 kulang lang gani na mo. Gani man. Pobrala na barracks, pobrala na dasang kung anong perimeter fence mo da, kulango na. Correct. Kilala na ang bulig sa probinsya para nga hindi mabudaya man kag magastuhan man ang Banwa Amo magani kag ti ilang taon ta. Kung ano mga resulta sa Lunes kay man ti estudyoan pa man isang Sangguniang Bayan. Sige. Ang resolution sang Barangay Council sang Barangay Marcelo Action Eric. So mo niya ang pila ka impormasyon madulo naton karon sa gabi para sa Saturday night night patrol. Nelson Patinyo nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio.
Salamat kit Aksyon Nelson na Pateño, First District, covering San Toboso, San Carlos, Banwa sa Calatrava. May gabi dira kay Kuya Romrom Rojo da, ka-monitor pas Kuya Romrom Rojo. Kuya, may gabi. Magita da. Si nung mulo batang ka-monitor pa man driver ni Kap Bibing bla. Si Romulo Mulo Batang. Noong may gabi dira sa imo. Regards kay Ginamos dira sa barangay Comaliskis, Don Salvador Benedicto. Basi damo na ta sa imo kwan kapayas nga Bisaya ito Ginamos. Timbre lang kay nung mulo sigurado ko strike ko yun na tanda. May gabi dira kay Cecil Big sa Yellow Bill, Maaw, Bago City. Marilo Trabilla Katinoy may gabi kay Alin Marlingko. Si Scout Ranger na de permis sa binalbaga niya. Serena Grande, na monitor das Tangobo. Sila ni Burley Anuales. Kay Cyril Anaclito Senior, mamati dira sa barangay Balabag, La Carlota City. Napaurok-urok ito. Si Axel Payas, natamya ng partner niya si Inday Roxanne Payas. Napaurok-urok ito. Pamati. Kay Dory Hison, dira sa Sabah, Malaysia. Mga monitor na sa Galiho. Salamat kita. Alex Montesa da, paurok-urok pa ho. Sila ni Joseph Rizaga sa barangay Alihis. Si Leonesa Elban Buena, ara man sa barangay 35. Purok Maghili Ugyon. Purok Maghili Ugyon, barangay 35. Si Leonesa Elban Buena. Tamiyaw lang si Bessie Edith Calves. Kapungko siya wheelchair. Rinya way gitada. Ara. Sa DSB La Carlota Hospital, ginatamyaw tadara si Part Dennis Purio. Kag si Guard Custoy. Alin na kay Janzi Juan. Si Venica CNL. Shout out sa mga taga Kabug. Binigay sa tiya ko nga si Helda Agodelo. Hinday Blasa, may gabigit kay Totoo Joshua Christopher Bilas. Losi Carmona ta sa kwan sa Marietta Village, Talok, Bago City. Monitor gid sa ato, no? Tamya ko lang si July Beho. Alin kay Eileen Beho. Andro Galio. Tamya ko lang si Security Guard Edgar Tenorio. Si Jonathan Rinaxia. Para sa Lagasan Bago, monitor man sa ato. Jenny Osisel, good evening. Joe Silin. Umalumina da may gabi. Andro Galio, para sa Punta Salang, Manapla. Kami lang si Nanay Bibing Galio. Bingbong Dipala, ara manwa. Kag si Toto Balulot, nagapaurok-urok man. Sakay Noel Amar, kay Bet Butal Pilayo, ara sa binalbagan kag si Rodel Agire, gapaurok-urok man pamati. Ay, perti. Ay, iban, karon naman, kaya rin ang standby ni si Action Roger Gotimo. Sa line number 3, report gikan sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Action Roger, may gabi, Pescarin. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga ka-aksyon, sa itong sining mga balita, Action Eric, ikan diri sa May, sudat sa Kaniskan Norte, nga sa probinsya sa Negros Occidental, sining Sabado night. Aton nga nakita sa gapon ang Police Visibility Patrol,
nga ginapatigayon sa makatapos sa kapulisan, may aksidente sa bungo galing kay ginahimo pa sa traffic section sa Cadiz City PNP ini nga incidente, pero ang balita nga self-reflected malanga ang likaw pala action erect sa checkpoint kag ipatigayon sa makatapos sa kapulisan pagkatapos sa pagliso na tumba kag nakangkod sa injury. Police gapon ang nagbulig action direct para nga mapabulong sa Cadiz City Emergency Clinic. So daw matulot-awahay gid man ang lugar. Sa bahin sa pinaka mga report na to na balag opisyal sa balag entry man sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz, may 3 tanan ka mga persona nga gidakop sila mga hapon. Ani sila nagapatigayon sang tungits kaga may araman 5 pagid ka mga persona gidakop man tungod man sang sugal nga bingo bawa ining bingo. So ang ila sining operation gid patigayon action direct mga alas 4 pasado takla sining lamang nga hapon alas 4:47 nga sa diin gin dakop sang mga katapos sang kapulisan sa bahin sang sa kantinit sa area ini sang Cruising Paho, Barangay Luna, Siyudad sa Cadiz. Ang ipadakop mo sa day Jo Marie Aresco, 50 anyos sa edad, wala sang asawa, gindakopan ang isa kagikilala kay May Kalaging, 37 anyos sa edad, may bana, gidakop ang ikatatlo amo ining isa pagin ka naghampang sang tungit nga si Christopher Aguirre, 36 anyos sa edad, ini soltero man, residente sang Cruising Paho, Barangay Luna. Nakuha ang 255 pesos nga ginapatian bit money kag of course ang gingamit nilang reaction direct kapag himo sa siringa sugal. Gindakop man sa mga katapos nga kapulisan ang may-ari pagin gindakop nga sa diin nagpatigayon sang bingo naman nga hampang ang una dire nga aristo kung gindakop ining si DC Danau, 30 anyos ang edad, wala sang bana. Mary Ann Bunda, 32 anyos, gidakop man ining si Irene, apelyido ni Irene Bulida, 31 anyos, ang isa pagidrigin kilala kay Perla de la Cruz. Gindakop man ini si Perla de la Cruz, 58 anyos sa edad. Kag ang ikalima mo si Maria Teresa Perez, ini ang tanan residente sa Villa Luisa, Barangay Luna, Siyudad sa Cadiz. So ini ang nagapatigayon niya sang bingo nga hinampang kanakuha man ang 198 pesos nga kwarta kaga mga baraha sang bingo kali sila posisyon kag control hasta ila din nga mga ginapagkuhaan mga bangko pagdala ini bilang ebidensya sa kapulisan sa pag-file sa kaso. Pero sa report sa Lunes ihingagawon nga ma-filean sila sang kaso action ereka. So para yato madulong nga report na matulot-awain man ang palibot sa siyudad sa Cadiz sa aton man sini nga pagmonitor ka man ang siyudad sa Sagay kag siyudad sang Escalante. Sa gihapon na tamiyaw talang Major Nelson de la Cruz nga pamati sa aton Police Colonel Calixto Mabugat kag subong man ang aton amigo Nonoy Manggubat, si Cap Madeline Diaz kag Mr. Jonathan Diaz, Toto Joel kag Idaibasan ko bumansa kay Fiscal Benjamin Maido sang siyudad sa Victorias kag si Ma'am Lini Ann Maido. Dire siyudad sa Cadiz Accionere ka nagapamati Toto Jules Ributon kag Miguelando Macruya sang Power Dream dire sa Maydalan World War II. Gapamati ka porok-urok sila sa Action Night Patrol. Direkta sa aton sinanamtangan para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon!
Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Daxon na Roger Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito, Cadiz, Escalante, Cagsakay City area. Ginapa-aksyonan ang tanan nga mga senior citizens dira sa Barangay Alihis. Lunes, September 5, 8 o'clock sa aga, may General Assembly kamo. Mga senior citizens dira sa Barangay Alihis. Paibaloy na ni Tatay Teddy Rihida sang Barangay Alihis, Valladolid. Monitor si Toto Yoki. Happy birthday kay Rogelyn Rihida Adlong. May pamati kay Leopel Mary Grace sa kay Dairain Bibing Ramos. Nagapaurok-urok kay dalhin kay Inday Rona Rihida Trava. Ihado da Toto Ayan J. May nandara nga pagpaurok-urok ka. Inting Biboso, check attendance lang. Bow. Si Migoko JP Ahinat, check attendance man. Bow, perti. Kuan sila, randadi sila. Tamyaw ko dira ang mga taga-sityo Aning, Barangay Panakoy sa ila ni Randy Bilaong, Ronel Bilaong, John Bernasul, kagtanan nga nagaobra dira sa Edward Bake Shop sa Aning. Ang panamyaw halin kay Pidik de los Reyes. Bao pertis toto Pidik de los Reyes ba? Gapaurok-urok gid pamati. Sige, sa luwantang report ni Aksyon, BJ Apasible. Natipon nga mga aksyon balita, gikan sa sininga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon J, may gabi plus kami. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag sa aton sa nga mga ka-aksyon, no? Mayong gid nga pagpamati, no? Diri sa aton sa pagpangalagad sa may aton sa nga palatuntunan, no? Aksyon Night Patrol. Aksyon Eric, sa mga balita ang aton sa madulong sa karon nga gabi, isa iya kaduag pula nga pick-up ang nagdiretso kag nahulog sa may pantalan dira sa may bahin sang Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan, tagdanas 9 ang takna kagabi, Setyembre 2, 2022. So nagpakigangot kita, no, sa Himamaylan City PNP kag suno kay Police Lieutenant Colonel Reynante Homokan, ang hepe sang Himamaylan City PNP. Gindulong sining driver sang pick-up ang iya sining nga abyan dira sa lugar. Kag bangod nga hindi niya sini sa ulado no ning area kag di baguhan siya, hindi niya na kita nga ang lugar Aksyon Eric rason nga nagdiretso ini siya no sa may baybay. So Aksyon na Eric, no, makita dira sa aton sa ring Facebook live kung paano ni no nagsalom sa baybay ang ining pula nga salakyan. Kag gilayon man ining nga ginpasaka kag sa karon yara na sa maayo nga kahimtangan ining driver sang salakyan. Dugang lang nga background sa sining lugar Aksyon Eric, malapit ini sa may merkado sang Barangay Agisan. Kag masami ini nga ginalagawan sang publiko, hindi lang sa mga taga-Himamaylan, kundi pati na sa mga kaiping nga mga banwa. Kimanti man namin na di siya especialmente, no, kung hapon bala, partikular kung mahilig ka iya mag-sunset viewing. Gintingwaan naton, Aksyon na Eric, na magkuha ang iya sining nga pangalan, no, sang sining driver sang pula nga pick-up, pero suno kay Colonel Homokan, nag-ayo ang ining driver nga kung pwede, no, hindi lang pag-ibuyagyag ang iya sining pangalan, pero suno kay Colonel Homokan, Aksyon Eric, no, temporaryo ini siya nga nagapuyo sa may syudad sang Kabankalan. Dugang pa ni Colonel Homokan, ginabulubanta nagaedad 40 anyos, ining driver sang salakyan. Kagati sa aton sila no, nga mga ka-aksyon, 113 dias na gid lamang ang nabilin, kag Pasko na. So far, Aksyon Eric Muni ang madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kita Action BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito. May gabi dala kay Maninoy, maing ko kay Maninay Chari Salvacion. Gapa urok-urok gid pamati dira sa may syudad sang La Carlota. Ari na ang resulta sang loto. Pero naon ko na recap ang tatlo ka draw sa STL. I-recap ta. Ang first draw kay na 5-36, 5-36. Second draw sa STL 10-3, 10-3. Katatlo nga draw sa STL 31-12, 31-12. Resulta sa Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 33.4 million pesos. Resulta 642 40 42 3 41 19 14. Liwaton ko 642. Resulta 40 42 3 41 19 14. Ayos. Sa 655 wala sa nakakuha sa jackpot prize. Dako na 125.7 million pesos. Resulta 655, 17, 51, 33, 25, 21, 46. Again, 655, resulta 17, 51, 33, 25, 21, 46. Ayos, gets nyo? Kamonitor sa Bago City, tamya ko lang pamilya Luce, kag Losada Sales. Alin kay Gilbert Luce. Ana Disales. Kami lang si Norman Lisset Copinco. Condring Mendoza. Rodi Albacino. Kamonitor sa Sienta Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kami ako dira si Linda Malba sa Barangay Tangob. Alin kay Karen Miraflor. Nanay Diling, happy 82th birthday. Adelina Baran, Helbero ang panamyaw halin kay Mark Robene. Or no, Mark Joven, Budig, Jolog, Skag, Benedict. Pagrit lang pamilya Hill, Toricampo, Kaghowi sa Barangay Sais. Happy Saturday, happy Favor Day. Here from America, long weekend kay we're observing Labor Day this coming Monday. Good luck, Action John Dale. Sa Lasar tani may mabuot na makakita sang wallet ni Action Dale. God bless us all. Thank you, Action Eric. Regards sa pamilya ko dira sa Tangob, Alvarez, sa Mercado, Herrera, kag Hasley, sa mga Bustamante family, dira sa mga uncle ko sa Cebu. Dira kay Star, kag Doc Matt Mayo. Pacardo Vicente Anale, good evening. Mr. Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla. Pamilya ko sa DSB, Barangay Pandanon, from Arizona, USA, with love, Jinky Jelagdo. Janilo Sansino, may gabi. Ariel Mendoza, sa Bakong Bago City, sulit nga listener. Veronica Santillan Manukan, mayad nga gabi. Kami ako lang partner ko si Chairman Ramilo Singguelas. Alin kay Leia Akil Liska Singguelas. Banis Kape sa Barangay Tagob, kapamati sa ton si Milili Oligo. Gerbert Lotsi, okay na ni siya. Kami ako lang abada relocation site. Kumari ko Flor Gaudan kag Ninita de la Serna, Nining Bergie Careño, kag tanay nga taga Mambulok.
nga ara na sa Progreso Village sa araw. Alin na kay Madam Jocelyn Song Komedya. Elizabeth Gamalada, may gabi. Sally Auki de Sosa, good evening. Yvonne Botser sa Germany. Kay Mystery da kag sa anak ya. Ginatami man ni Yvonne Botser ang pamilya ya sa Morsia. Lucy Carmona, Buyong Manyalak from Manapla, Puertiba. Herminia Chulugo, Dexter Iscabarte, si JJ Ribadomia Bugyas. Shout out kunoser sa Barangay Mansilingan. Leonila Tarosan, Korok 20, Barangay Alangilan, good evening. Mutya Magsikop, Hacienda Remedios, Barangay Balabagla, Carlota City. Pamilya Magsipo. Kaya pa urok-urok gid. Marilo Baron from Binalbagan. Reynaldo Fodiroso, kay Julia Isabel Di Maala, kay Yakoni Portal and family, dira sa Dingli, may gabigid. Kaya pa urok-urok islawa. Reynaldo Onyate, happy listening. Special greetings, happy 9th birthday to Tuto Nathan Rosquilio, Sangprok Brotherhood Sumag, from Mama and Papa. Happy birthday kay Tuto Nathan Rosquilio. Ga paurok-urok pa. Tabati diri sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerti. Parami na sila. Asinong John Bernasolia, steady pulse niya. Huwag niya punaw pamati katagabi sa Action Night Patrol Program. Si Toto Ronnie Gordon ba? Ronnie Gordon and family, happy listening da. Mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Toto Ronnie Inyon, ka-monitor pa ni Saton mo. Kunway na sa nakadungka sa mansyon niya. Alexander Pila, live watching Zone 6 Barangay Handumanan. Salamat gid Toto Alexander Pila. Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. 4 ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop. Pabalik diri sa itong pagpangalagan. Salamat kay Toto Irol Aliangan. Dunong panyapon. Ay, puwerte oh. May gabi dira kay Sharon Buenaflor kag Nelfred Yungko sa Katamnan 2, Barangay Concepcion, Talisay City. Gapa urok-urok pa sa amuning oras sang kagabihon. Ay, puwerte. Bugnaw sa Katamnan 2 mo, Talisay, may oraso. Bugnaw na da. May gabi dira kay Rinaldo Oñate, kay Alexander Pila, tera sa Zone 6, Barangay Dumanan. JJ Ribadomya, Bugwas, permi kuno ga pa shout out. Toto Elmo Retirasyon, ho, kabugtaw pa. Wow, pula-pula pas Toto Elmo Retirasyon ba. Tinatamya ko lang happy birthday sa duha ko kahinablos, si Jan Alicia Kitay Bernasol kag si Lawrence Bodoy Bernasol. Ang panamya halin kay Nong John Bernasol. Ay, puwerte. Wow, si Aksyon Felix Campaniel nakaliso sang iya nga pananawan sa Facebook Live sa Aksyon Radio. Happy birthday di kay Maninay Nini Naalang ko na makadto da kay damo ko bisita sa GNG. Halo ko arata si Pari Ruben kag si Pari Bob Francia. Si Winston Gules ora pagliga monitor pa sa aton sininga palatuntunan ba parami na sila daw hindi ma-reach ba. Sige, balikan ang Patrol 1, balikan si Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon Dale sa Patrol 1, balikan report, please come back. Action Eric, ginapatuman sa karon ang sa isang makadlaw nga experimental nga weekend night market dito sa may dalang Balasteros. Bacolod din yung confirm sa atin ni Police Major John Giliba, ang head sang Bitaw. Kasunod nga according sa iya mayroon na sang permit halin kay Bacolod Mayor Alvin Benitez ang pagpatigayon sang night market sa kada weekend, Biyernes, Sabado kag Domingo nga adlaw. Action Erica. According kay Sir Liba, after sang 60 days nga experimental nga weekend night market, mag-submit sang report ang ila sining opisina or ang Bitaw Action Fred para maevaluan kung balay niya ang padayonon o kung ano ang mangin system. According sa iya, mas gintalawid yung operation sa weekend night na 5 sang hapon. Tugtos plus 12 sang tungang gabi action na Eric. Pero according sa Action Eric, kasi 5:30 p.m. pala taga-abutang na sang pwesto ang mga magagamay nga negosyante
dira sa area sang Dalan Ballesteros. Pero pagka 5 sa hapon, sirado na sa mga POJ o mga motorista ang Dalan Ballesteros. According siya, so far so good ang unang adlaw sa weekend night market nga nag-start kahapon nga adlaw after 60 days by October 2022 dira magatakok ang experimental. Aring tingog ni Bitaw Head Police Major John J. Liba. Baligin kuha na nato ng kwanta lang ikuha lang na ang left turn dagang from Galo bala sa babaw. Wala lang ta actually ikaw lang siguro voice clip ang na-play dira sa aton sining tech pero tiyan mo na no ang update dira is nagbalik na kay kahapon na muna siya ang day 1 so subog daw ang day 2 sa pagpadulong naton kay na sa area damo na no mga customers kagatisin sa gihapon ang mga ginabaligya sa mga negosyante dito sa lugar, mga RTW, mga sapatos, stuffed toys, kag-iban pa. According kay Sir Diba, so far wala gid man sang direktang epekto sa lakas ng trapiko kung problema, especially dira sa may Dalan Araneta, kag sa area sa Dalan Gatuslao, Action Eric. So 3 times a week ang operation sa weekend night market. Bali wala kita sa Lunes, tub-tub Webes nga adlaw, kundi Biyernes, tub-tub Domingo gid lamang nga adlaw. Balita gikan sa Bacolod City Hall or balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1 Bravado Patrol. There you have it ang pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol program Sabado night. Liwat naman ini magabalik Lunes. Aton sa lima patrol unit reporters in action kana pangalagad karon gabi Aksyon Roger Gutib, BJ Apasible, Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Dale Salazar back to back sa to piloto Aksyon Papang Nixon Taho. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Olivero Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binaras. Transmitter Control Tower, Barangay Talog Sirad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Pinalam, ang inyong lagad, ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! God bless the Philippines. Una sa balita, wala sa Aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.